Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updatein niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag karon sara naman kami mabatian sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita subong adlaw. Mga century-old trees na tukiban naging pangutod sa Northern Negros Natural Park kag inhimo nga structure. Wala sa may matabong nga dakpanay sa salakyan nga expired ang prangkisa sa buwas. Teenager patay ang kaspilason matapos mabugo ang motor sa truck. NPA leader patay sa encounter sa Gihulgan City. Kag sa Good Vibes simultaneous Christmas lighting ceremony ginpatigayon sa duha ka mga townships sa Mega World. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Mayor Albi Benitez ang magasapol sa mga opisyales sang Energy Regulatory Commission sa tuyo nga mapanubo ang bilis ng supply sang kuryente. Halin sa 15 pesos kag 43 sentimos magasaka sa 16 pesos kag 29 sentimos ang balayran para sa per kilowatt hour nga ginasukot sa Central Negros Electric Cooperative sa bulan sang Nobyembre. Ang pagsaka sang bilis ng kuryente kabahin sa mga tuyo nga matagaan solusyon ni Mayor Albi Benitez amo nga buwas na tala na siya nga magasapol sa upod sa Energy Regulatory Commission. Pagi sa ginadihon nga power plan, luyag sang alkalde nga mapanubo pa ang presyo sang kuryente pinaagi sa posible pagtukod sang joint venture agreement upod sa mga solar power plant kag biomass power plant diri sa probinsya. Sa sini nga pamaagi, nagapating alkalde nga sarang pamapanubo sa 3 pesos pasaka ang per kilowatt hour nga ginasukot sang distribution firms sa mga konsumidor. Sa number 9, matapos ang duha ka tuig magabalik ang Negros Island Organic Farmers Festival nga magabukas buwas nga adlaw. Nakaplastar na sa Capitol Grounds ang mga canopy kung sa diin sarang makabaligya sang ilang mga produkto ang mga organic farmers tubtob sa Sabado nga adlaw. Nagsugod man subong adlaw ang pagsira sang South Capitol Road para sa mga kahiwatan. Suno kay Edmundo Raul Causing, ang provincial agriculturist, naapektuhan man ang industriya sa organic farming sang mag-igo ang pandemic. Pero isa sa mga positibo nga epekto, amo nga napamatudan nga nagapabilin ang demand para sa organic produce. Patag ni Causing nga paagi sa mga food delivery services sang tion sang pandemic, makitaan nga nagbayad man ang mga konsumidor sang premium para lamang makabakal sang organic food. We saw there nga willing at magbayad premium galing. So I think this has put to rest no dano nga ang organic ya mas mahal. So I think nang itas occupy the niche it is supposed to occupy in our food choices nga menu. Sa number 8, grupo kag mga individual conservationist kalabanan diri mga kababayan sa probinsya ang ginpasudunggan sa Second Negros Occidental Conservationist Achievement Award. Ang mapangapinan ang dunang banggad sa pihak sa mga pagpanghangkat na lakip na diri ang climate change ang ginpabaskog sa Negros Occidental Provincial Government upod sa Provincial Environment Management Office ang mga babayi nga nagpabaskog sa kampanya para sa dunang manggad. Gani isa-isa man nga ginkilala ang mga grupo kag individual nga may dako nga kontribusyon sa pag-amlig sa palibot sa Second Negros Occidental Governors Conservation Achievement Award. Upod sa Provincial Gender and Development, ginpasidunggan man sa probinsya ang mga babayi para sa dunang manggad. Nagalaom si Governor Eugenio Jose Lacson upod sa PEMO nga madamo pa nga mga grupo kag individual ang matagaan inspirasyon para magserbe bilang eco-warriors sa ila lokalidad. These awards are affirmations of what you are doing right. May this event renew our commitment and move us to do more for the environment, for the future, and for the generations next. Sa number 7,
Ginaaligar drug pusher, arestado pinagi sa hotline sang PDEA. Arestado kahapon ng 38 anyos nga si Aphrodite Song sa bypass operations ng PDEA kay PNP sa Barangay Enclaro sa Banwasang Binalbagan. Masobra sa 100,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan Shabu ang nakuha sang otoridad gikan kay Song. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa iya. Si Song ang ginsubject sa bypass paagi sa isumbong mo sa PDEA nga hotline sang Philippine Drug Enforcement Agency kung sa diin siya ang ginreport sa isa ka concerned citizen. Bukas ang linya sang PDEA nga sarang matawagan o kun matext agud isugid ang mga illegal nga transaksyon sang droga sa mga lugar. Sa number 6, sa Banwasang Calatrava, teenager patay ang kasa Pilason matapos makabunggo sa truck ang ilang nga motorsiklo. Patay ang 18 anyos nga si Christian Arellano matapos mabunggo sa nagapark nga truck ang iya sini ginadala nga motorsiklo kahapon sa kaagahon sa highway sa barangay Patunan sa Banwasang Calatrava. Pilaso naman ang iya angkas nga si Larry De Lima, 20 anyos. Sa investigasyon sa PNP, padulong kuntani sa Calatrava proper ang mga biktima. Sang mag-agi sa kurbada nga bahin sang dalan didto nakabunggo ang motor sa truck nga nagapark sa outer lane. Naabiriya suno sa pulis ang truck apang ini ang mayara man sang early warning device. Nakainom kag madasig ang dalagan sang motor suno sa pulis amo nga posible wala makita ang nagapark nga truck ilabi na nga madulom ang lugar sang amo nga tion. Sa number 5, ginakabig NPA leader patay sa nagluntad nga encounter sa Gihulngan City. Patay ng isa ka ginalegar leader sa New People's Army sa enkwentro kahapon sa ngaga sa Barangay Trinidad sa Gihulngan City, Negros Oriental. Ang napatay mo si Victoriano Baldonado, nga commanding officer ng Section Guerrilla Unit 3 sa Central Negros Front 1. Nagluntad ang enkwentro sa bulig sa mga pumuluyo na nagsugid angot sa kalakasan ng rebelde nga grupo sa lugar. Naglabot sa 5 ka minuto ang pagbayluhan na isang lupok. Sa tunga sang 62nd Infantry Battalion kag NPA, nakuha man sa napatay nga si Baldonado ang iya sini M16 rifle upod ang 3 ka mga magazine kag 42 ka mga bala. Sa number 4, padayon ang maid-id nga monitoring sa mga puerto sa airport kag sa mga entry points bilang pagpangapin kontra African swine fever. Pathag ni Dr. Placida Lemana, ang OIC Provincial Veterinarian, ang ASF virus ang hindi dali-dali nga madula. Gin-report man nga nagapanubo ng ASF cases sa Banwasang Uton sa Iloilo suno kay Lemana, wala pa man sang opisyal nga deklarasyon gikan sa Department of Agriculture. Sa November 14 to 20 nga report sang ASF Task Force, 198.52 ka kilo sang ginadumilian nga produkto sa baboy ang gindakop kag mayoriya sini ang gikan sa Bredco kag Banago Port. Ini ang nagabalor sang 104,143 pesos, 100,643 diri ang gin-confiscate kag ginsunog, 3,500 ang gin-ship back. May mga ginpang pull out man nga assorted pork products gikan sa isa ka grocery store sa Bacolod. Magnubo man o kung magdamo, the same mga ito na ginaobra, no? Kay man, ang ASF virus, hindi madali-dali eliminate sa isa ka area. Sa number 3, nagdangat na sa 47 ang cases ng kolera sa Negros Occidental. Provincial Health Office naga-monitor sa mga tikang hinapatuman sa LGU kontra kolera. 20 nang na-record nga cholera cases ang Talisay City. Ang Silay naman may 16, ang Banwasang Ibi Magalona may 7, Victorias 2 kag tig-isa sa Cadiz kag Manapla. Duhang napatay bangod sang cholera. Suno kay Dr. Ernal Tumimbang, kung may suspected cholera cases man ang mga LGU, nagapabilin ini nga suspected cases, tub-tub nga may test nga napatuman nga nagakumpirmar sang sining nga mga kaso. Nagpadulong sini lamang sa Silay City ang PHO bilang kabahin sa ilang nga pagmonitor sa mga tikang nga ginapatuman sang LGU para mapamatukan ang kolera. Suno kay Tumimbang,
ang mga banwa o syudad nga may matagas nga kaso ng kolera ang nalakip sa mga maid-id nga ginamonitor. Dapat tanawin namon kung anong ginobra nila. Then if we can recommend more, is it enough or is they need pa another interventions para ma-address? Well, kung tanawin mo, tatlo na siya. Ang immediate intervention nga dapat ubrahon mo right now. Ang medium term mo nga intervention dapat na ubrahon mo in preparation sa mga long term. Okay. Anong long term mo intervention? Ang mga zero of identification. Sa number 2, century-old kaga endangered nga species ang kahoy ang ginpangutod sa Cadiz City. Ginalagara gingamit ini sa pagpatukod sang structure sa sulod mismo sang Northern Negros Natural Park sang isa ka anay konsehal sa Sagay City. Tagreklamo ang luyag nga manabat ang responsable sini. Ma-report si Romeo Subaldo. Sa mga pictures nga kuha sa Community Environment and Natural Resources Office, makita ang ini nga mga puno sang kahoy sang lawaan, bakan, taulay, udling, kag mga kawayan nga gipangutod sa Barangay Celestino Villasin sa Cadiz City. Ang among area, parte na sa Northern Negros Natural Park, isa ka ginakabig nga protected area sa Pilipinas. Bulan sang Agosto, sa natukiban ni Charlie Anya Lucas nga may malapit sa 40 ka mga century-old trees nga gipangutod sa among nga lugar. Kaya nagdala ko sang similya, sang rambutan nga 15,000 para sa akong NGP program. Na-discover ko to ang mga lags na ginkargan ko sang seedlings, hindi makaagi kay ara ang kahoy nga lags sa dalan. So buligan sang akon mga tawo pagpahigad ang mga lags para makaagi ang truck. Katapo siya sa National Greening Program nga nagabulig sa pagpananom sa mga puno sang kahoy sa kabukiran. Gilayon niya nga ginreport sa Senro Cadiz ang among nga insidente. Gilayon naman ini nga ginrespondihan. October 5, sa liwat nga pagpadulong ni Charlie sa area, may nagtindog na nga structure kag ginpangsarahi na ang mga puno. Nagreklamo siya liwat sa Senro. Pagbalik namon sa nakon sang October 5 kay mabisita ko sa akong tanom, nakita ko to naman nga mo na structure nga building structure na ang mga kahoy, wala nang mga logs. So tiyan mo na ang problema, sir, mo na nga Dito ka na nagkuha nila. nagkadto ko sa akong lawyer, kagin nagfile ko kung ako complain upod sa akong mga utod. Sa DNR? Sa Senro Cadiz. November 16, gindemolish sang Senro ang structure kag ginpangkuha ang mga kahoy. Sunod sa kay John Udango, Chief of Staff sang Senro, century-old ang mga puno sang kahoy nga ginpangutod. Masobra sa 7,000 board feet nga kahoy ang idanaabtan sa lugar. Sir, ang mga gipangutod nga kahoy, endangered species? Yes, may mga udling, lawaan. Kung hindi kasakit nga almost siguro century old ang mga kahoy. Si Charlie nagpalapit na sa media para masiguro nga manabat ang sa likod sa pagpangutod sa mga kahoy nga isa ka anay konsehal sa Sagay City. Hungod siya nga wala ginihingadlan sang DJ Cas Negros kay wala pa makuhaan sa iyang bahin kag wala pa siya mapormal nga mapasakaan sang kaso sa korte. Sunod pa kay Udango, yara na sila sa final stage sa pagpreparar sa reklamo batok sa anay konsehal. Ang Senro ang magapreparar sa tanan nga mga dokumento kag ebidensya kag ang Office of the Park Superintendent o Kunpaso amo ang mag-file sang kaso sa korte. I-edit ko tong report namon. Then we will forward it including the inventory of the recovered illegally cut forest products. So it should be filed immediately because if there are other evidences, we will just make a supplementary complaint attaching the another evidences to strengthen our case. Ang NNNP ang rekabig nga Last Frontier sa Negros. Yari din yung pinakamalapad nga watershed sa isla sa Negros nga nag-supply sa tubig sa pila ka mga LGU lakip na sa Bacolod City. Iniman ang pinakamalapad nga lowland forest sa Negros kung saan makita ang nagkalinain nga mga kasapatan nga endemic lang sa Negros. Pinagi sa Republic Act 11038 nga deklarar ini nga natural park. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw.
Wala sang matabo nga dakpanay buwas sang mga traditional jeepney nga nag-expire na ang mga prangkisa. Pero kinahanglan nila nga irehistro ang ilang mga salakyan sa private vehicle agod nga matagaan sila sang interim service permit agod nga makabiyahe sa Bacolod. Yari ang report. Magalawig pa moratorium sa dinakpanay sa mga traditional jeepney nga nag-expire ng prangkisa kag provisional authority sa Bacolod. Pero suno kay Mayor Albi Benitez, nakasugtan siya pagsapol upod sa LTO kag LTFRB nga dapat iparehistro sa mga traditional jeepney operator kag driver ang ilang mga salakyan bilang private vehicle agod matagaan sila sang interim service permit para makapadayon sila sa pagbiyahe. Plano sang syudad nga italana ang mga traditional jeepney sa mga rota nga ginakulang sang modernized jeepney nga nagabiyahe agod maserbisyuan ang mga pasahero. Right? We will discuss with the awardees to give way. Okay? Kaya wala pa nila napuno. Wala pa ang mga modernized jeep. In the meantime, nga wala nila mapuno, butangan na sila sa mga traditional jeeps. Ang ilang road. Okay? For how long? As of now, ang mahatag lang sa LTFRB is till March 2023. Okay? So, amo na ang aton nga time frame. But between you and me, this has been going on. I think ang best timetable kiti is magkaintindihan na tanan-tanan. We all agree with the modernization program. And once we agree with the modernization program, the realistic timeline can now be established. Sa records ng LTFRB Regional Office, nagalabot sa masobra 2,400 ang mga traditional jeepney nga nag-expire ng prangkisa. Suno kay Attorney Salvador Altura, spokesperson ng LTFRB Regional Office, may 173 pa lang sa 1,099 ka mga modernized jeep ang nagabiyahe sa 24 ka mga rota sa Bacolod. Gani kinahanglan man nga ma-augment ang mga traditional jeepney antes pa man malabot ang 1,099 units sang modernized jeep sa Marso 2023. I-augment sang additional units sa mga ruta. So, mintras nga wala kasi mga modernized units, ang mga augmentation nga amo man na ang mga aton traditional units nga kwalifikado magdalagan. So, amo to mo balik kita sa Bali Mayor nga antes ka magkwalifikado nga magdalagan, maagi ka sa registration process ng LTO. So, kung nakapasar ka na, kag kwalifikado ka na magdalagan, kag interesado ka magdalagan, may mga proseso maina nga ma-apply ka sang permit sa LTFRB, either as interim service or augmentation. Well, that will be the subject of the vehicle inspection. So only off-road-worthy vehicles will be flying the streets of Bacolod City. Mr. nila lang sila sa amon, no? Lalo hindi nila ito paliyog ang license for inspection. Usual man na gagason mga drivers operators kabalala. Inspect naman anay, and then afterwards pagpalapit sa City Hall for all purposes. Pabor naman ang katapos ng transport sector sa mga kondisyon nga nabalay magluwas lang sa pagtukod sa corporation kag kooperatiba nga gina-require sa ila para sa PUV modernization program. Ilang at least may assurance lang hindi ta mapandakop. Sugot kami sa modernization, pero antay kami sa cooperative kag corporation scheme. Buwas kampante ang mga transport group nga magpadayon biyahe. Pero magapadayon man ang regular nga pagpanakop sa LTO sa mga kolorom nga salakyan o kung mga depasahero nga salakyan, tricycle kag bus nga wala sang rehistro kag prangkisa. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros. Sa Good Vibes, simultaneous Christmas lighting ceremony ang ginpatigayon sa duha ka mga townships sa nga Mega World sa Bacolod City. May Christmas bazaar man sa mga nagapangita kaladtuan sa gabi. May report si Romeo Subaldo. Isa ka fireworks display ang nag-highlight sa simultaneous Christmas lighting ceremony sa the Upper East kag North Hill Gateway sa Mega World sang kagabi. Mas ginpasan nagpagid sa mga Christmas lights ang ginadagsa sang tawo nga the Upper East. May 20 feet ka Christmas tree nga nagapakita sa nativity scene kag iban pa nga mga Pinoy Christmas icons. Ang iconic nga refurbished BMMC nga train ang napuno mo sa Christmas lights.
Sa North Hill Gateway naman, mas naging picture-worthy pagid ang iconic nga Bacolod welcome marker nga ginpasanag sa Christmas decors. Sunod sa kay Jennifer Palmares Fong, Vice President for Sales and Marketing sa Mega World Visayas, gikan sa madinalag-on nga electric maskara, isa naman ka panibag-o nga kalipayan ang ilang ginatanyag sa mga taga-Negros. This holiday season, Mega World Bacolod, Upper East and Forbes Hill is bringing us more reasons to smile and celebrate the holidays as we simultaneously unveil the light up the first Christmas tree here at the Upper East and at Forbes Hill. 6, 5, 4, 3, 2, and 1. All right. Matapos ang lights on ceremony, ginbuksan man sa mga opisyalis ng syudad ang Christmas Bazaar sa likod lang sang McDonald's di Upper East kung sa diin pwede makabanding ang mga pamilya kag barkada. May nanari-sari nga mga kiosko nga nagatanyag sa pagkaon kag iban pagid nga mga produkto. Barbs, nagasanag na gid no ang gabi karon nga madamo na ang nagapasiga sa ilang mga Christmas decors ag Christmas lights. Nick, isa niya siya sa aton nga dapat nga mabisitahan. Agkabay no tani maghatag niya isang simbolo sang masanag man nga pala abuton sa tanan. Kagamuyad to ang napulo ka mga balita sa isa sang Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.